Ang Ginoo nagapakikatipan sa aton. Nga kung aton lang himuon ang aton nga bahin sa sining kontrata o kung sa sining agreement, ang Ginoo gid magapakamayo sa aton. Kag ang aton palabuton mangin masulay kag mangin maayo. Ang pagtuon subong ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, pagtungkad sa aton nga leksyon sa eskwela sa Batika. Kaginig na dala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College, diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ini isa ka Ilonggo nga version sa aton Sabbath School lesson kada simana. Ako si Pastor Tomado ang inyo masonson nga host. Kag sa siningation, hari ang akong duwa ka mga haligi sa aton iglesia diri sa CPAC. Ako nung napakilala sa inyo, siya subong ang aton nga bag-o nga church pastor diri sa CPAC Church. Wala sang iban si Pastor Delbert Hintapanan. Pastor, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw, Pastor, kay mayong adlaw man sa aton mga tagpalamati kay sa mga nagasunod sa sining programa. Yes. Thank you, Kid Pastor, sa imo nga pag baton sini nga hangkat sa pagkauban, pagigupod sa aton nga pagtuon subong. Ikaduha na akong nga pakilala sa inyo. Siya ang aton former nga pastor diri sa CPAC. Despite nga retired na siya, damo ang iya palang akuan nga mga administrative post sang siya active pa. Pero mga kauturan, siya gyapon nagapadayon sa padayon sa iyang calling sa ministry. Ang wala sang iban si Pastor Jemuel Toledanes. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, salamat sining invitasyon nga makapakig-upod kita kamustaan man ang mga kauturan ta. Yes, you see mga kauturan, mga pastor sa aton simbahan, ang aton akon nga upod subong. And I know ang Ginoo gid magagamit sa amon nga tatlo. And that's it. Sa hindi pa mga kauturan, ako na naipasalamatan ining aton mga sponsors nga kabalogi kita nga pinagi sa ila nagapadayon subong ang aton nga programa, ang pagbakal sa aton mga gadgets, ang pagbayad sa aton mga bills, sa aton nga binulanan nga mga balayran mga kauturan. Ang mag-asawa nga Mark and Meryl Mendoza, Jet and Susan Caro, John Luciano and Goldie Joligi Jr., Johan and Myla Susana, Iboy and Jessica Malabanan, ang mga magulutod Marlene, Jamie and Anneli Trinio, ang mga magulutod Jenna Pedro Ilomer kag si Sir Alex Federo. Kaya nga itong bag-o ng mga sponsors mga kauturan, si Edo Joren Van Dest kag si Midon Hinugaling Chico. Salamat gid sa inyong pagsuporta. Ari na kita, Pastor Toledanes, Pastor Hintapanan, sa leksyon 10. Leksyon 2, sa itong bag-o nga trimestre ining first quarter of 2023. Hapang sa hindi pa mga kauturan, ato na naiduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation, ginuyari kami nagapasalamat sa imo. Updi kami sa pagtuon karon. Upod sang amon, mga tumalanaw, upod sang amon, mga manog palamati, kabay pa Ginoo nga may pagpakamayo gid sa siningation, samtang kami mag-review sang amon leksyon sa ngalan ni Jesus nga amon manunobos sa amin. Yes, Pastor, ang aton sadsaran nga teksto. Ang aton sadsaran nga teksto makita sa Deuteronomio 28, versikulo 1 hasta siya sa 2 nga nagasiling, kag kun magpamati ka sing makugihon sa tingog sang Ginoo nga imo Dios
sa pagbantay, sa paghimo sang tanan niya nga sugo, nga ginsugo ko sining adlaw sa imo. Ang Ginoo nga imo Dios magapataas sa imo labaw sa tanan nga mga pungsod sang duta. Kag magaabot sa imo initanan nga pagpakamaayo, kag magalambot sa imo kung magpamati ka sa tingog sang Ginoo nga imo Dios. Amen. Amo naman ko tara naton sa sarang nga teksto sa sining aton ikaduhang nga leksyon sa sining first quarter. Ang title sa atong leksyon karon, God's Covenant with Us. Pero ang aton nga tema sa bilog nga trimestre mga kauturan is about stewardship. Kag gintitulan siya, Managing for the Master Till He Comes. Yes, Pastor Delbert, Pastor Jem, ang aton nga leksyon nagahambal may tungod sa covenant. Ang katipan, ang agreement between God and His people. And then, we learn nga duha ka klase ang covenant, unilateral and bilateral. And normally, ang ginahimo sang Ginoo, gahatag man siya sang one-way traffic nga covenant, nga sa iya lang gid ang tanan, way labot ang tao buhaton niya. Pero mostly sang covenant o kon sang katipan is bilateral. Pastor, can you please explain a little bit? Ano ni siya ang bilateral type of covenant nga ginahi-implementar sang Ginoo? Sa pulong niya lang nga by, it means two. Two. So nagapahangop ining kasugdanan sang duha ka parte. Kag bisan pa sang nagwa sila sa Ehipto atong mga katawan sang Israel. Ang record makita naton sa Exodus Kapitulo 19 nga ginhatag na nga daan sa ila sang Ginoo ang kasuguan kag ang pagkamatinumanon kag ang ila sabat, we will obey. So among inang ila pakigkatipan. So kung maghambal kita sa covenant, kaangay man sang kaminyoon, ang ginatawag naton nga marriage contract, nga nagpasugot ka mo, may ara ikaw responsibilidad, kag kung mapaslawan ka sa pagsunod sini, there is a corresponding consequence. Amo na ang na simple nga paghangop. Ngang kada isa ka parte may ara Responsibilidad. Yes, may ara accountabilidad kag sa imo ginambal, failure to do their share or its share, may ara consequences. Consequence. May ara. Yes, Pastor Delbert. Salamat Pastor sa sina nga kasanag. Ang akon man di nga isa ka madugang sa sining nga bahin. Ining bahin sa piyak kag sa piyak siguro mas dasig kag hindi mabudlay matuman kung ang kahapiit sang relasyon ara. Ara, yes. Okay. Sa aton nga Sunday nga leksyon, the Salvation Covenant. Kaya aton tunaan ni makutaran, ano ni ang mga among others, no? Hindi magitanan, pero may papila ka mga covenant nga ginahimo ang Ginoo sa aton pakig angot sa aton ang iyang katipan agreement nga ginatag sa aton. Ang Sunday nga nagahiskot about Salvation Covenant. Ano ni Pastor Delbert ang imo na sapuan diri sa Salvation Covenant? Sa sining katipan kag kasugtanan, may mga nagahuna-huna nga ang kaluwasan universal. Yeah, oo. Para sa akon ang tuyo sang Ginoo luwason gid man ang tanan. Tanan. Oo. Pero damo man ta sa mga teksto sa Biblia nga makasiling kita nga ini nga pakigkatipan is bilateral. Himuon mo ang part nagsaad ang Ginoo nga himuon ko ang akon bahin, pero himuon mo man ang imo nga bahin. So for example makita naton dira sa Matthew 7 13 kag 14 nga may gawang makitid. Kag jutay lang ang nakatultol. So it implies nga may ara gid wala ang nakatultol kag nawala makaagi sa sina nga gawang. Kag sa bagay diri may mga teksto diri sa naunang Juan kapitulo 5 bersikulo 13, Mateo kapitulo 10 bersikulo 22 kag Juan kapitulo 6 bersikulo 29. Ini sila tanan nagapatuhoy nga kung magtuo kita sa anak sang Dios, may kabuhi na kita. Yeah. Kung magtuo, kag batuno nato ni, simple lang, sa ngalan sang anak sang Dios, nga among si Ginoong Hesus. Kag mahimo naton. Sa bagay si Pablo, naghatag pagani isang duga nga pagpaathag sa aton sa ikaduhang Pedro, kapitulo 1, versikulo 10 kag 11, niya, make your election, himua ang imo pagkatinawag nga mapatod.
So may ara siya, may ara bahin ang luwason. Hindi lang kay ang tanan ara sa unilateral nga ang tanan nga bahin ara lang sa Ginoo, kundi may ara gid bahin man ang luwason sang Ginoo, Pastor. Yes, and that's correct. Mga kauturan, ang pinakadako gid nga dulot gift sang Ginoo sa aton. Nga kun aton lang himuon ang aton nga share amo na ang pagpalansang ni Kristo sa cross. That God give us that salvation for us free. But mga kauturan, hindi na free, Pastor. Hindi na kay bayad na yang Ginoo nagbayad, sinadaan niya anak pag giniyang ginbayad. Yes, Pastor, can you elaborate some more? Siguro ang akon gid lang nga masiling nga ang kamatayon ni Ginoong Hesus sa krus nagahatag oportunidad sa tanan Yes. nga kung mahimo makaangkon sila sa kaluwasan. But at the same time, ang Diyos nag-recognize ang ilang nga pagpili. Kung ang isa ka tawo nahulog sa buho, kag imposible sa iya nga makagwa sa ikaugalingon, kung ofiran siya sang pisi, agud nga makagwa siya, madesider siya kung kaptan niyang pisi. No. Pero kung hindi gid siya magkapot dira, why gid kung ano nga paagi? So the same is true sa kaluwasan nga ang paagi gid lang nga batunon ang gin-offer ni Ginoong Hesus. It means hindi siya nga automatic. May ara ka kabahin to accept it. Yes. Sagdao mo na kasimple, Pastor. Accept lang nimo ang iya nga gin-offer nga pagpasaylo sa aton sala pag palansang niya sa cross. We will just accept and recognize it. That's our share in the covenant. Ang pakigkatipan niya to save us. Yes. Sa aton nga Monday, Pastor Jem, ikaw ang kununahon. Ang punto diri, hearken diligently. Ang kwandri sa Deuteronomy, kaya ang Deuteronomy is the last speech of Moses sa mga second generation nga about to enter the promised land. Ano, Pastor, iyang mga panuguntugon nga ma-apply ba naton sa aton subong nga personal na pag-alagad sa Ginoo? Tama ka-importante ang libro sa Deuteronomio. Kay amo na ini ang katapusan nga bahin sa kabuhi ni Moses, kag mangin kaupod siya nila. Abi mo kung maghambal ang tigulang na kag ang tao nga may otoridad, may bugat. Yeah, that's correct. Hindi na siya lahog-lahog. Siya nag-edad ang lulo ko sa gatos, kag mag-share sa mensahe. Nya hindi ko kabalo kung ano kalawig pa akon kabuhi. Para basta importante ini. Ini. So that's the book of Yeah, Deuteronomy. yes. Kag diri aton ginapakita gin-review ni Moses ang ilang nga paglakat, ang ilang mga katiga, kag kung paano ang Ginoo nagiya sa ila dependent on their obedience and acceptance. Acceptance. Kag kung magtuman kamo, pagkamayihon kamo. Pero maiuna ko man sa akon nga pangunahuna para nga hindi kita bala ma-distort sini nga concept. Kay sa panahon ni Job, may dako nga pamangkot nga nagaantos man ang mga matarong. So why ni sa aton leksyon, pero akon ni gina open lang sa aton pangunahuna. Nga there are some cases nga bisan pa ang matinumanon magaantos. Kay basi pagtuon nato sinano ni daw tutuman ko amoning natabo sa akon. Kay bisan pa ang mga amigo ni Job nagasiling, gahog na kasala ka gid, amo na nga nagaantos ka. Pero sa general statement nga ginhatag sa Ginoo nga ang pagkamatinumanon importante gid. Ara ang curses, ara ang blessing kung magtuman ka, ari man ang mga curses o kung pagpakamalaot kung magalapas ka. That is really basic nga ginhatag sa Ginoo, except sa mga exceptional nga mga butang nga ginhatag sang Dios kaangay sa experience ni Job. Yes. Kag amo nang natabo, Pastor, balikan ta ang Deuteronomy. Amo nang natabo nga siling ni Moses, kamo magasulod na sa dutang saad. Okay. If you will obey
And be faithful to the Lord. The Lord will bless you. You will be above all nations. Above all nations. Yeah, babaw ka mo sa tanang nga nasyon. Not the tail. Pero, siling ni Moses, but on the other side, if you will disobey and will not hearken the voice of God, the leadings of God, you will become slaves to everyone. Kagamugin ang natabo, mga kauturan. You see, sa covenant sa agreement, ang punto dira, nga kung ilang tani buhato ng ilang nga share, grabe gid ang pagpakamayo nga ginaandam sa Ginoo sa ila. But because of their disobedience, amo na mga kauturan nga damo sa nagyan nila nga mga kalalatan. Yes, Pastor Delbert. Aba sir, ang Ginoo ya wala nagkulang sa iya pagpakamaayo kung kita ya handa sa pagbaton, kag sa pagtuman, kag sa pagpakita kung sa aton giho, kag sa aton pamatasan. Nga ginbato naton ang saad sa Ginoo. Ara na ya ever present ang saad sa aton sa Ginoo. Ang kisa lang, di paano kita pakamayuhon nga kung kisa ang aton paginawi. Muna lang kisa aga pangayo tanga pangamayuhon pero ang aton kinaiya hindi man angayan. Gani. Ang aton pag baton do hindi man angayan kay do himuon ta payang gamito naton ang pagpakamaayo. Yes. Okay. Sa aton nga Martes, mga kauturan, honor the Lord. Still about covenant, about agreement. Balikan ko si Pastor Delbert. Ari na mabasa naton sa Proverbio. Yeah, sa hulubaton. Ang counsel diri ni Solomon. Okay. Nga it's about wisdom nga kung mayara lang kita wisdom, mayara kita kaalam, damo nga mga benefits ang aton maangkon apang kon mag foolishness kita. We will become foolish, magbuang-buang kita. Damo man kita sang mga pitfalls, mga litag nga madagdag kita. Yes, Pastor Delbert. Ang kay Solomon nga kinaalam dapat ginaton na talupang doon man sa karon bisan moderno na ta sa panahon ni Solomon kinahanglan gyapon naton talupang doon ini nga aton pag tagaan sang kadungganan ang Ginoo sa mga pagkabutang nga ginhatag sa aton. I-demonstrar naton pagtuo sa iya kag aton ikilalahon ang iya pagka honor pagka-tag-iya sang iya pagpanag-iya sang tagsa ka mga butang kag kun aton siya unahon okay ini siya nagapas reser nga may ara ta pagtuo sa iya may salig kita sa iya nga bisan pa ay na ta sa makita nga tangible or makita ang mga butang para sa aton kaugalingon kun unahon ta gyapon ang Ginoo ya maga-provide kag magahatag sina sa aton. Yes, that's correct. Pastor Jem, sa Proverbs 3 verse 9, nag-mention na honor the Lord with your First position, with your wealth and position. Yes, Pastor. Ano ni ang botsilingon gid sina? diri aton makita nga hindi lang ni covenant nga daw legal bala. Kapinta kon may ara sang mahimo ka affidavit kag no ipanotaryo mo. This one is a relationship. This is not only limited into nga masiling naton balang legal nga mga butang nga legal, but this is a relationship between you and God. It means nga ang tao nag-recognize nga ang Diyos amo ang tag-iya. Siya ang sustainer. Nga kitaya gintugyanan lang kahit dito sa Garden sang Eden, God provided them all. Yes. Kag pagtugas ang Diyos ang tao, ara na ang tanan. Agud nga way ang tao tsansa nga magsilinga. Ay, kulang. Ako ni? Ha? No, sakto. Pagbugna sa hagalin sa kamot sang Diyos, Yes. ara na gid ang Everything is there. So, dira nakita na kinalahon mo ang Diyos. Gintagaan ka lang Yes. sini. Ang imo lang diraya among pagkilala. Amen. Nga siya ang tag-iya. Yes. At ikaw tulugyanan lamang. Pastor kanami kinsang punto mo ya nga pagmata ni Adan kag nibalin sa duta ang tanan ara waay na gid sang kulang kag hindi gid sila kasilinga ako niya ako ni kay ako nagimo sini. No, everything is provided for them, mga kauturan. Kag sang ligad nga simana aton leksyon nga God has given us the resources at our own disposal.
Sila sa Ginoo, ara na, bahala ka mo, inyo nga buhato na, provided you have to use it for your blessing and the blessing of others. Yes. So, ano ni, if we will put God first. Kaya wala gid kita ipabugal mga kauturan. Kaya ang tanan, hindi na aton. Pagmata naton sa kalibutan, ang hangin hindi kita tagiya. Ang kabuhi naton hindi kita tagiya. Ang aton mga sunshine, kag-ulan, hindi kita tagiya. Pero God has given us the privilege to use it to the utmost for your benefit, your family's benefit, kag blessing for others. Yes, Pastor Delbert. Sakyan ko to ang punto ni Pastor Tolidanes nga kanami. No? Kanami. Kay ara na ang Dios naghatag sini sa aton. Pero kung kisa sa aton bala pag prioridad, pag priority sa aton kabuhi, daw kita pa ang Dios. Okay, wala naton siya. Daw kita ya ang masunod sa aton income, kita ya masunod kung anong himuon ta sa aton lawas, kita ya ang masunod kung anong himuon naton sa aton property. So, kita ya bahala kung anong nga batasan may ara ta. Kag kung paano ta ikandak nga aton kaugalingon. Rather than kilalahon naton nga may Dios, ihatag naton kag siya nga aton prioridad. Yes. Sa aton nga Wednesday, Pastor, before I will give it to you ang time, nakita naton diri nga daw cycle bala ang life sa mga Israelinon. Oho. Yes. Nga, kung mag-obey sila, prosperity. Yeah. Blessing. Pero kung mag-disobey sila, a lot of problems. And then, Malakay said, after that, nag-propose siya, nga, iuli lang ninyo. Ang covenant about tithe. Ano ni, Pastor, ang punto diri? Ang tao, kung nga ginhatag sang Diyos ining sistema sang ikapulo, agud nga makilala ta siya, nga siya ang tag-iya. Sa military, kung taas gani ranggo ang opisyal, ang nubo ranggo ga saluda. Saluda. Indicator ina, nga nubo ka, kag ang imo ginasaludan, taas ang imo. Okay. May ara lang na provision sa military nga when in doubt you got to salute. Kung in doubt ka, no? Pero amo gid na ang prinsipyo. You see, the moment nga ang tao mag-uli sa ikapulo, nagasiling ikaw ang tag-iya. Ako ya tulugyanan lamang. That's the concept. Kaya abi mo, kung ang tao hindi mag-uli sa ikapulo, ang matabo siya, akong tag-iya. Pag gusto ko yan sa among himuon sini, nga sinugid ang nagduhon sini sa ako na, kung hindi ko nagbira-bira. So, there is the feeling of self-dependence. Amo nang natabo kay Lucifer. Kag kung magsalig ka na sa imo kagalingon, masulod dira ang bugal. Pag sunod sang bugal, the next step is destruction. Yes. Abi mo, nga ginhatag ini sang Ginoo nga kontrata, agud hindi ta malaglag. Because by nature, man is selfish. Kung ginhatag sang Diyos ini nga sistema, it is for our own good. Kay nakita sang Ginoo nga ara sa tao ang ginatawag self-centeredness. Amen. So kung maghimo kita sang covenant sining ikapulo, Ginoo ikaw ang tag-iya. Tidin bala ang malain nga siya ang tanan tag-iya, 10% ang ginapalayo. And that's correct. Siya ang tag-iya sang tanan, siya ang hangin nga aton ginaginhawa, kusog. Ang tanan nga bounties kag ang iya ginapauli. 10% gilanggin kasi nakakita. Yeah, and that's correct. Kag isa pagid pastor ang iyag pagid punto nga siling niya iuli niyo lang bala ang akon. Wala man siya kapangayon sang aton. Okay, pero sabagay gani ang tanan iya. Dayon gintagaan kita niya pribiliyo sa paggamit sang iya kag ang tanan nga income aton. Tagaan lang siya iuli lang niya ang naton. Pag-acknowledge sa iyang ownership ang 10%. Pero may idugang ko Yes, no? yes. Kaya silang sa Biblia, iuli ang halad kag ikapulo. Kung kisang mabatian sa iglesia, ya basta masiguro ko lang akon ikapulo, yawa ina ko problema. Yes. But no. Ara gid siya klaro, halad kag ikapulo. I think we don't have time to discuss on this. Pero akon lang i-remind nga hindi lang ikapulo, Amen. hastang halad. Yes, and that's correct.
So balik kita, Pastor Delbert, sa idea lang nga cycle. No. Nga kung anong imo nga ihabo ipagwa, mabalik sa imo. Kagsilin sa Ginoo, hiuli nyo bala. Kay kung hindi ko ibalik nga wala kamusang masarangan nga butangan sini, ma-overwhelm ka mo, sobra pa ang inyo mabaton. And that's the cycle of giving and returning. Ay, isa ko da ka madugang, Pastor, no? Kay kung kaisa balik ka mo sa akon, hindi lang kay ang ikapulo ang kinanglan. No? Kita gid ang naghatag kay kung kaisa may mga kauturan nga mahatag lang ikapulo, mapabili na sila ya. Ay, ito nakamahatag mo ikapulo. So ang kinanglan sa Ginoo aton relasyon sa iya, hindi lang kay kung ano nga butang mayara. Yes, and that's correct. Kag isa pagid nga eksperyensya sa mga Israelinos panahon ni King Hezekiah. Okay. Okay. Nga grabe ang ila repent, ang grabe ila paginulsol. Nag-uli sila sa ilang mga tithes, nagalatag sila sa ilang mga offering. God bless them. Kaalalawas. Yes. Ang isa ko pagid nga dugang siling dira sang Malakias. Tilawi ako. Yes, and that's it. Actually magsiling tilawi, hindi kaya maghulat. It is an act of faith. Of faith. Hindi mo maangkon kung anong pagpakamayo sa Ginoo, kundi mo siya tilawan. Tilawan. Oh. Kag masilig iban. Ya kulang gani nga waay pa ikapulo, karon uli pa ikapulo. And you know what? Ang mga matutom sa ikapulo, nakita mo kung ano ang Ginoo Yes. nagpakamaayo. Because God owns everything. Yes. Kag kung anong iyasaad, iya gidya tumano. And that's correct. Mga kauturan, ang problema lang sa aton, kay wala ka balang tilawan ng Ginoo. Ga-challenge ang Ginoo sa aton. Tilawi lang bala ko ninyo. Iuli lang bala. Improve me. Tilawin ninyo ako. Kung hindi ko ibubo ang pagkamayo. Mga kauturan, ang mga pagpakamayo, hindi lang sa pangwarta. Kaya kadamo sa mga tao nga kwartahan, hindi malipayon ang total happiness sa sulod sang balay, ang kansulhay sang pagpangabuhi, ang wala balatian. Those are blessings nga wala na kita sang masudlan pa. Yes. Agod makahatag ka sa iban. Makahatag. Amo na nga sobra, why na kita masudlan? Agod is-share ka sa iban. Nga ang galawas. Galawas. Oo. And that's correct. Wala nagkikita rin, Pastor Delbert, seek ye first, Saturn Thursday, nga leksyon. Ano na di, aton matalupangdan. Pastor, ang matalupang dan tadi ang mga common nga mga tao ang gapamati sa kay Ginoong Hesus kag hayag siya sa aton nga aton nga kahimtangan mas labaw kaysang samaya. So unahon ta siya, hindi ta magproblema kung unahon ta ang Ginoo kay napabayuan niya gani ang mga lili sa katahom sa ila. Kag atipan siya sang maya, ayhan pa ayhan sa tumuluo, ayhan pa ayhan sa iya anak nga hindi siya magdumdum. Kaya nga damo ang masaad sang Ginoo sa iya, ang Isaiah nagsilinga, ako pagsadig ara sa imo. Kag hindi ta magka-problema kay kung may mga sala ta patawaron ta sang Ginoo siling sang Juan 1:19. And that's correct. Yeah, Pastor. Ay, damo ko sang ma-share sa inyo mga kauturan. Okay, number 1. Si Abraham, ang ginpangayo sa iya sang Ginoo, hindi ang iya manggad, Okay. kundi ang iya bugto nga anak. Nga aman. Kay papilion si Abraham kung sinong iya pilion, ang manughatag o kung ang ginhatag. Ang ginatay. Is it between the giver or the gift? The gift. Kag nakahibalo kita nga ginuna ni Abraham ang Ginoo. Ang Ginoo. Thinking of Elijah, sadto nagkanto siya sa balo. Siling sang balo nga babayi. Siling niya tagay ko permen tubig hasta himuy ko cake. Siling sang babayi. Yan ti amo na lang na luto kasi mapatay na lang kami kay amo nang katapusan nga meal. Siling niya unahalan ko bala. Nga ang Ginoo nagapangayo gid sang aton nga the best nga aton mahatag. Because He gave also the best. Yes, and that's correct. He gave His Amen. only begotten Son. Yes, and that's correct. So kung nagapangunauna kita, nga daw pertini nga ko think of that. That heaven through Jesus Christ. Makita mo kung ano. Gani, kung ato nakilalaan ang Ginoo, we can develop a good relationship. Yes. Because there are times nga hindi maayong relasyon ta. Kundi timalaan ang Ginoo. bisan no kabudlay sa subject. Yeah. Kung amigo mong ministro, no gahapos. Yeah.
Kag ma-encourage ka Ma-encourage ka kay maayong relasyon mo. Oo, mayong relasyon. Pero kung kontra mo, maestro, bisan ka balo ka, daw hindi ka mo mabalo kay kayo nito. Yes, Pastor Bert. Kasi na punto, Pastor, no? Sa giver, sa gift, kag sa receiver. Ang pinaka-importante da siguro ang relasyon. Kay ginhatag na sang giver mo sa receiver, sa nagbaton, kay may relasyon siya. Gusto niya establisar ang relasyon sa nagbaton. So, para sa akon, ang item hindi labing importante. Ang labing importante, ang relasyon sa nughatag sa naghatag. Amen. Kaya nag-comment si Jesus Yeah. Sila sa purwido, siya ang naghatag sa dako sa dako. tumays. Because they gave with their abundance. Pero hindi siya, urot na Urot na mahigit. And that's correct. Mga utod kadamo pagit sa naton balay. But anyway, introduction pa lang ni ang atong leksyon sa sining nga semana. We will be learning some more about stewardship, about sa pagpahinumay na tagon, sa pagdumala kag pagatulugyanan sang mga propiedad sang Ginoo. Diri sa duta siling ni Pastor Tulidanes sa aton pagkamata ni adan kag neba ara ang tanan wala gid sila sang mapabugal nga inihalin sa akon, and that's correct. The same with us right now. Akon pangamayon una gid si Pastor Delbert sang iyang last word, and then eventually si Pastor Tulidanes. Sa mga kauturan kay sa aton man tanan, Pastor, bisan sa akong kaugalingon, isa gihapon ka challenge para sa akon nga unahon ang Ginoo, kay isaligan ang Ginoo suno sa iya mga pulong. Yes, and that's correct. Pastor Tulidanes. Ang akon masiling mga kauturan, gintilawan kong Ginoo. Bisan sa mga harvest lang o kung ano, basta una. Because this giving is a character development. Amen, and that's correct. Nagaaman sa aton sa ginarian. Kag ginhatag ini sang Ginoo agud makwa sa aton ang aton pagkadalog kag pagkama-iya-iya. Iya. And that's correct. Mga kauturan, ang tanan bala iya sang Ginoo, ano pagid ang aton ipabugal wala na. That's why ginatagaan sila ni Pastor Tulidanes ang aton pagkahamay na tagon. Amo na ang nagadevelop sa aton karakter. Mga kauturan, sa pagbalik sa Ginoo, islan kita tanan. Isa lang nga hindi maislan sa aton ang aton karakter. That's why, i-develop po naton subong ang pagkamahinatagon, ang pagkilala nga siya ang tagiya, kag ina magadulong sa aton mga kauturan. Hindi lamang sa hanungaya nga pagpangabuhi diri sa duta, but eventually, life eternal. Hakon ba nga ba yun si Pastor Tulidanes pag siya takop sa aton nga pagtuon sa pagpangamuyo? Balaan nga Diyos, salamat sining tion nga amon nagamit sa pag-review sang leksyon na hanungod sang amon relasyon dira sa imo sining nga klase sang pagkatipan. Ikaw amon ginakilala kag Diyos, manluluwas kag provider sang tanan nga butang. Kabay pa ini nga leksyon magabulig sa amon sa pagtubo, padayon pataas tubtub na makaangkon kami sa kinaugali ni Ginoong Hesus. Dugangi sing pagtuo ang tagsa-tagsa nga ma-develop namon ini nga relasyon dira sa imo. Agud nga kami mangin kaangay gid nimo, agud magkari ka na kag kuhaan mo ang imo mga katawhan. Yes, Lord. Salamat sa pagbaton sini nga pakiluoy. Ini amo ginatugyan tungod sa bilidhon kag mahal nga ngalan sang amon manluluwas nga si Ginoong Hesus. Amen.